Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian. Yes, kay mga kapuso, madamong kid niya salamat kapin 30 ka mga pamilya na wadaan sa panimalay sa duha ka separado nga sunog sa Bacolod City kagabi. Establishmento na sunog man, yaring balita ang atong gintutukan. Nagkinaran-karan ang mga residente sang hinali ng Kalayo ang ini nga mga pamalay pasado alas 11 kagabi sa Barangay Banago, Bacolod City. Marasig nga nakarespond ng BFP apang bangod human sa light materials, siyam ka mga pamalay ang totally gutted, kag anom ang partially damaged sa sunog. Suno, sa pila ka mga residente, sa balay ni Alias Brian, nag-umpisa ang Kalayo. Kita niya man ang sunog, tali sa Liprano pa, nagambal siya, nagtimbre siya sa mga pumuruyo, nga iya constituente. Tinag-ano sa dayon niya nung Nagpalagyo siya iya. Oh. Alegasyon sa pila ka na sunugan, hungod, nga ginsunog ni Alias Brian ang iya balay. Nagbakal sa kandila, 7 ka bilog, aginsindihan niya tanan. Wala na ini sa lugar sa ginpadulungan sa news team. Kinibisigaran pa sa BFP ang ini nga impormasyon. Pinaka-oras sa nagligad, nasunog man ang 7 ka mga pamalay sa Barangay Tangub, 5 totally gutted kag may 2 ka partially damaged. Sa downtown area, nasunog man ang porsyon sa isa ka establishmento matapos naglupok ang generator set sini. Nagbilin sang 15,000 pesos nga danyos ang sunog. Padayon pang inimbestigaran ang gintunaan sang sunog kag kabugusan nga danyos. Pahanumdom sang BFP sa publiko agun malikawan ang sunog, ilabi na kung wala sang kuryente. Dapat mera kita sa candle holder kag hindi po pabayaan naton mga kandila nga nagasindi lang kung wala na naton ginagamit. Adrian Prietos, 1 Western Visayas.